Level up patrol na! Level up patrol na! More Electric and Power Corporation nagbuyas ng kapin 730 ka mga juvenile nga isda bilang kabahin sang ila anibersaryo kag pag-rehabilitate sang Iloilo River. Dalag ko kag preska nga mga isda ang masami nga mahulik sang mga mangingisda sa Iloilo River. Nagapakita lang nga bastante ang supply sang pagkaon para sa marine wildlife nga nagakabuhi sa suba kag dagat. Magluwas diri, nagahatag man sang matinlo nga hangin kag nagaserbe nga filtration system ang mga mangroves sa Iloilo River. Agud mas madugangan ang bugana nga marine resources sa Iloilo River, kapin 731 ka mga juvenile fish ang ginbuyan sang More Power Electric Corporation sang Sabado. Kalakip sa mga isda nga ini, amo ang kikiro, managat kag sagisi. Kabahin man ini sang selebrasyon sa ila ikaduha nga anibersaryo. Number one is that it is just a symbolism, no? Parang significance of our 2 years in second year anniversary as a company, no? As you very well know, February 14, 2 years ago, when President Duterte signed the franchise into law, no? And February also of last year when we started the operations here in Iloilo. So very significant sa amin, sa atin ang February, no? And especially now that we've already did some headway, no, in terms of our work for the rehabilitation of the system for 1 year. And also, it is this activity ang importante sa atin because this is really in support of the initiative of the city. No, and there is nothing that could, how should I say it, that we could marry to see the vibrancy of a city, of how alive the city is, no, than having this environmental project with the city. No? So that's why very important and very significant itong project na to for us. Magluwas diri, naghatag man sang 23 ka mga life vest para sa mga katapo sang City Agriculturist Office ang More Power. Ini ang gamiton sa mga personnel sang nasambit nga talatapan para sa pagbantay sa suba. Well, we also donated 23 life jackets, no? Because one thing we noticed is that may mga workers ang city, no, and it is always open to danger, no, to safety issues, and nakita namin wala pala silang life jackets, no. So as part of our initiative, no, to more or less complete naman yung yung support is we provided this 23 life jackets to the city agriculture. Ginkalipay sang alkalde ang aktibo nga suporta sang pribado nga sektor pareho sang More Power nga aktibidad para sa pag-uswag sang syudad. Nahibaluan nga sang nagligad nga tuig, mga fingerlings ang nauna nga ginbuyan nga mga isda sa Iloilo River nga natigayon sa bulig sang City Agriculturist Office, BFAR kag CIFDAC. Nalipay gid ko kay balaan ninyo, butanggin man kita din, no? And I use my own personal funds para makabakal kita mga last time to managat gin butang takag kikero. And may ara man kita assistance sa BIFAR kag sa CIFDAC ang ginatag nila di sa aton yung mga bangus nga fries, no? And kapasalamat gid ko because nakita ta na nga buhi na gid aton nga Iloilo River. And I consider More Power really as our partner in community development. Pangabay sang alkalde nga bululigan sang pumuluyo ang pagmaintenar sang katinlo sang Iloilo River. Well, I think nga pakita gid lang na nga ang aton nga Iloilo River buhi na gid, no? It has become sustainable. Sige aton nga paglimpyo and sige man ang pagtanom sang mangroves, no? And ang lantaw ko kung sige-sigihon pagid naton mas buhi pagid ang aton nga Iloilo River. Sa masunod nga bulan,
May pagahiwaton nga bike festival kag ang kwarta nga malikom igabakal sang konkreto nga flower pots dugang sa pagpatahom sang diversion road. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga residente kag nagkalain-lain nga sektor ang naghugpong agod nga malimpyuhan ang panghigaron sang Iloilo City. Imbes nga paddle, silhig ang bitbit sang fraternity member nga si Aijan Palawar. Isa siya sa mga nagbulig sa pagpaninlo sa panghigaron sang Barangay Boulevard sa distrito sang Molo, Sabado sang aga. Kabahin ini sang community service program sang ila fraternity. Iya man sang lilo, buligan naman ng lilo nga maghinlo sang dala sang baybay sang iya kay lilo man. Makabulig sa pamuluyo diri man kay isa pa ang amon gol community service kaya. Makabulig kini sa mga tao kag malimpyo nga aton nga palibot nga palayo sa mga sakit. Ang 4Ps beneficiary nga si Genevieve Alto ginpang pulot ang mga plastic na nagalapta sa kilid sang baybay. Upod niya ang iban pa nga mga residente kag barangay official sa nasambit nga lugar. Para nga hindi man magpan ang tubig, di mo magsaka. O tapos hindi mga basura. Para nga hindi sila di baha. O kaya dari dyan ang tagabaybadat. Pero hindi sila binabaha kung magtakong tubig. Kada Sabado ang ginapatigayon nga pagpanglimpyo sa mga coastal barangay sa syudad sang Iloilo. Proyekto nga ginapangunahan sang City Environment Natural Resources Office. Sa sininga aktibidad, nagbuylog man ang mga katapo sang Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, kag mga pulis. Suportado sang mga ini ang programa ni Mayor Jerry Treñas nga limpyuhan ang mga panghigaron sa syudad. Diri sa Barangay Boulevard, wala nagauntat sa pagpanglimpyo sa coastal area ang mga aktibidad. May plano man ang barangay nga magpahamtang sang vegetable garden. Diri man pagatukuron ang tree park project sang alkalde. Malo kasi sige na upod sa una sa sindro, ginalimpyuhan yun namon. Kaya malo ka para malimpyo man ang amon di nga kwan nga coastal area bla. Di sa una, kada kwan sa una, Sabado ginasisige ni namon. Upod ni sa sindro bla. Di kada Sabado ka clean up lima kami di sa baybay. Mayari kami ganit nga proposal nga yung butagan sang garden bla. Kaya may proposal man kami nga ihatag sa syudad nga mabuta kami pispan ng gamay sa para sa pantalapya, pangabuyang katao. Kung magdamo na, pangatag naman sa pamuluyo, kagaya ikwan, ilaman yung pagkasagod doon. Kaya muna ginatag na sa siyudad ni sige na nga may mga garden na kami sa likod yan ng kondiyo. Panugyan sang punong barangay sa Pumuluyo, likawan ang paghaboy sang basura sa baybay. Magluwas diri, may mga tanod man nga nagalibot, agud bantayan ang mga residente nga naghaboy sang ilang basura, kag iban pa nga mga higko sa kilid sang baybay. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.